Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Yes! Pila na lang kaginutlo, Happy New Year na para sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa tanan naton nga mga kaaksyon. The fireworks are through. Sa inyo dira aton man pagpangamusta kabalo kita kung do ano kamo kakasakuon sa inyo tagsa ka mga puluyan. Preparasyon sa pagsugalaw sa tuig 2023 anong medianoche naton. Para karon sa pagbulag sa tuig 2022 sugalaw sa tuig 2023. Tesa na siling na naton bala no sa pihak sang tanan wala gina pamensar ang kapigaduhon. Kung yung ginapabensa naton karon kung paano kita mangin malipayon sa pagsugalaw sang bagong tuig, kay ti hindi gin malikawan. Lain iya ang mga Filipino. May ara kita yung makabig unique nga tradisyon kag pagpati sa sini nga mga kahiwatan. Sige-sige lang bisan gutok ang merkado, sige-sige lang bisan ang dalanon daw hindi na maagyan, pero nagapaningwa nga makompleto ang mga kinahanglanon sa tagsaneton ka mga puluyan. Okay lang na siya dito Wilma, so sa aton mandira mga palangga nga mga tagpalamati nga bag-o lang nakapaniyaga, wala lang gidugay, iba nagahimakas pa preparar panghimus plastar sang tanan tungod sa ilaman mga naandan nga dapat himuon antes magbulag ang tuig. Ay hingagawan yung mga lalaban, hingagawan ninyo mga hilimuson kay hindi ko gusto nga amo sina. Ilabi na mga lola kag lolo da. Ang mga mama kag papa, ang mga tita kag lolo, no, hindi bala basta naandan naton himuon ginaton. Ginabali wala ang kasakuon kagapoy nga mabatyagan lamang matumay naton ang aton naandan nga hilimon. Sa mga nagapati lang na iya, hindi lang ta mag-entertainar sa mga nega nga mga tawo. Kaya nga tuntuyo iya sa paglingaw sini sa inyo kalingawan gid lamang na nga sa din sa pihak sang inyo kasakuon dira reklamo dito sa mga kabataan pero sa gihapon go lang kita. Pero pa-share na dabi panyagan yo bakita ko ginalupoy nga gagmay sa Burgos. Siling ko ba kanami sa iya pamalhanan mo tangan iba gamay nga luya kag ahos hindi na lang tawi Bombay sibuyas down. Ay lamang giliw, puwerti gidiya mo. Try ko 5 bisan gamay lang, may sibuyas Bombay lang ko, bi, no gamay. Ay ginuo ko, walo kabilog nga, ano man lang dako-dako sa kalamansi, kadakoon man. 175. Timbis nga magsiling ka nga hindi, ikadlaw mo na lang. Kay ti, oo bala, manamit gin man iyang linuto kung kompleto sa panakot mo, na? Ay, pinamalhan nga lupoy. Ngayon pamalhan sa iba, pag malamala butangan mantika ay abaw kanamit parisan sang laswa. Kamuda iya, pa-share naman, no? Sige lang, Ara kamo din sa mga lilisuan sang inyo mga radio 684 kHz. Kag syempre naman sa mga naka-online, pagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Ara lang daw, may chat room kita sa inyo mga mansay, sa inyo man mga greetings nga tingwaan naton. Para mapalabot na ito ng inyo man mga mansay sa inyo talamiyawon para iya sa pagsugalaw naton sang bagong tuig. Pila na lang man titawi kung sa countdown, wala na gani 11 hours before 2023, di ba la? So go lang kita. Paki-like kag paki-share sa This Is My Life, pang programa sa Action Radio Bacolod ng tanan nga public affairs program. Kag syempre man ang aton sini mga matahom nga drama dira. Paki-like, paki-share. Ilingaw man naton ina sa aton mga kilala, kakilala sa aton mga kakilala, kagapariantihan naton. Di ba la? Mga kapamilya naton nga sa mga malayong lugar ay kinahanglan ipabatsyag naton sa ila ang aton man pagsugalaw sa bagong tuig. So may ara iya coverage karon ang Action Radio Bacolod angot sa pagsugalaw sa bagong tuig. Sa mga nag-apply no dira nga
magsaksi, na magsaksi sa countdown, ay go kamo kay talagsa lang na it's only once a year. Alright, so go kamo kung di man kamo nga lugar ang may ara Christmas countdown kag mga may fireworks display. Wow na wow na hingalit nga kalipay hindi mabayaran sa kun anuman nga kahamungayaan sang aton kabuhi. Di ba la? Himuon naton ina mga anak. Pero hindi ginaton pagkalipatan ag pagpasalamat sa mahal nga Dios sa aton mga naagyan nga mga kaayuhan, kahamungayaan, mga kasakit kag pag-antos sa tuig 2022, ang mga maayo ibilin kag padayunon ang mga maayo ibilin, ang mga hindi maayo ibilin, kag ang mga maayo padayunon neton, kag dugangan pa more para sa year 2023. So yan na orin to Wilma, pero wili naman akaron kita mo, di ba la? Anyway, Tita Wilma, naprepara nyo na ng inyong mga pampaswerte na sa mga mahilig iya na sa mga pampaswerte for the year 2023. Okay lang na. Pero tungod sa hindi iya tama kaiksido unlike pila ka tuig nang nakaligad nga may mga banning sa mga fireworks sa mga palupok, di ba la? May mga ara sina, pero kung subong pa lang, di ba la, subong aglaw nagtaas na naman ang kaso sa firecrackers, mga related injuries no sa mga nalukpan bang mga anak kinang langgit. Mangin safe ang tagsa-tagsa ilabi naton mga kabataan, hindi naton malikawan nga ara ginaiya kay kita naton mo ang pagdugok man sang aton mga kauturan sa pagbakal sa mga palupok diriya sa aton sa Dakbayan Masang Bacolod, ara dira ayon sa may Popeyes building dira sa may reclamation area na dira kung pwede lang mga iloy sa mga ginikanan, hindi nyo pagpabayin ninyo mga kabataan, tulutik maon nyo man. Sa mga nagainom samtang nagapalupok, kaon kay kamo da pilit, kay kung pagsindi ninyo gani karon kung pumilit sa inyo tudlo utod si tudlo wag tanggid na ada man kita dira karon pila ka mga tupiko angot sining mga hitabo no sa atong siniiya pag sugalaw sa medya noche. Kung ano mga dapat naton himuon in kaso nga madisgrasya ikaw sa palupok, ara kita dira focus kay ti mga pagkaon nga mga maswerte na share naman naton, labuton pag naton mga dugang nga informasyon karon dira na kung na magluwasin na mga first aid kung in kaso may ara ginman, pero kung mahimo tamang lang bala likaw na lang di preparado na din color of the year mga magenta na preparado na bala dirang mga something atong ginmunoy naton sa nakaligad nga adlaw, mga bagay-bagay para sa sulod sang aton panimalay nga maka-attract iya sang swerte nga makasulod sa aton puluyan sa tuig 2023. Na aton tag sa zodiac sign para sa aton tag sa horoscope karon iya nga adlaw Sabado. At tungod syempre Sabado nga edisyon, relax lang kita anay, enjoy kag tagay na iton emphasis ang aton sa mga greetings sa nga Happy New Year sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Pero antes may nakumalipat una-una sa tanan, halin sa bugos nga pamilya sang Aksyon Radio Bacolod, kami maliphayon gid nga naga tamyaw sa inyo sang mabinungahon, malinong kag maliphayon nga bag-ong tuig. Bugana para sa masunod nga tuig 2023. Kinahanglan bilog nga adlaw subong mangin maliphayon kita, mangin mamag-an tubtubyar karon sa tungang gabi para madalan naton for the first second sang 2023. Nakayuhom kay makayuhom na kita. Kay kung nga ito pamangayang once, kung ano gani mahimo mo sa una nga segundo sang bagong tuig, ay amo na siya sa bilog iya nga tuig. Tuod ka la, hello lola, pamo kay na bala na. Okay, inyo mga greetings ara itong text hotline magluwas sa mga naka-live ha. Ara itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874.
Sa iluhan anay ni Tito Wilma iya may ara ko da gamay nga tips nga matag sa inyo para iya sa New Year's resolution. Kinahanglan na may ara kita da safety tips for New Year's celebrations. Kinanglan gid kung may mga ginman may designated ginman nga lugar mo para sa mga firecrackers na kinahanglan sindihan ina sa mga designated areas pamangkot paano mo ma-enjoy kay ting designated areas malayo sa mga pamalay kay imo balay are diya totoo na pero ti kung gusto mo gid okay para maging safe ang tanan. Ikaduha pagid nga tips para sa pagsilibrar sang bagong tuig ang aton man mahambal sa inyo kung ang firecracker ninyo or palupok ninyo hindi magsindi or hindi magsiga bo hindi mo gid paghingagawon sindi uli ha paligara anay pila ka minuto pagkatapos buuan mo sing tubig kay base hindi saya umido kundi madugay lang siya mag-init sa sulod pagkatapos 5 ka minuto 10 minutos amo ang pagpundo mo ti mabudlay pagpundo mo pudyuton mo ti kun paano mo na kun pinduton mo ina no kun pinduton mo or pudyuton mo ina kag lumupok sa imo kamot utod gyud gani relax no kinahanglan kun ang firecracker hindi magsiga hindi siya kalupok hindi mo gid pagsindihan uli no kinahanglan paligaron gid pila ka minutos hindi na pabayin na siya. Bubuin na lang tubig para nga maging safe ikaw. Okay? Isa pa gyud sa mga kauturan naton. Angot gihapon sa pagsilibrar sang bagong tuig. May ara kita nga nagahingagaw mo, no? Mga let's say timprano pa nga 3 hours or 4 hours before New Year, hingagaw tito anay sa balay ni mama ta, hingagaw tayo sa balay sang utod ta before magbulag ang tuig kay kinahanglan antes magbulag ang tuig ari kita sa aton kaugalingon nga puluyan. Oy mga anak sa pagtipon-tipon hindi malikawan ang paglingaw-lingaw especially ang kaon kag ang pag-inom-inom. Ang mahambalang gini Tita Wilma, hindi mag-inom sa makahulubog nga ilimnon kung ikaw ang nagadrive sang salakyan. Don't drink and drive. Hindi ka mag-inom, kag hindi ka man magdala sang salakyan. Okay? Kinanglan pagidugang Tita Wilma, kinanglan na sa mga lugar naman. Kung nara ka muna sa mga dako ang mga lugar, let's say, na kinanglan halong man kamo kag nakahibalo kamo kun diin ang mga lugar bala in case of emergency. In case of emergency sa karon nga pagsilibrar sa Pasko ang halalungan aksidente or let's say may sunog kinanglan kabalo kamo kun din nga lugar din nga bahin kamo madalagan para maging safe kamo agyan ninyo pagwa kag kun ano pagyud nga mga disaster nga magaluntad ginanglan halong-halong lang kag labi kag labaw sa tanan hindi lang sila nga enjoy lang kita na bisan ano nga pag-enjoy sa pagsilibrar sang bagong tuig, pagsugalaw naton sang bagong tuig, kinahanglan mangin ano kita, responsable kita, mangin vigilante kita. Hindi pagpabayi ang aton safety, labi ng aton ikaayong lawas. Sa mga vulnerable, hindi may mga ginaangkon iyang balatian sa inyo lawas, ari na mga palupok, mga firecrackers, di ba? Di pagkatapos lupok na puwerti ang aso, Make yourself safety kinanglan ang aton nga mga health protocols himuon tagid. Unay kamo da alcohol sa tupad ninyo ay kung nagatipon ang pamilya, kinanglan bisan pamilya naton kung kaisa kung ikaw yang may ginabatsyag o may balatian ang face mask gihapon hindi gininyo pagkalipatan, ha? Pila lang na iya sang aton sini nga mga napaambit sa inyo. Pero relax lang kasi Tita Wilma mabalik pagkatapos pa sang mga commercials. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo. Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak kulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. Iya nga mga abilidad na siling nila ay about Tita Wilma. Oo, sadya man di sa amon magahod ng amon lugar. Agahod na kuno ila lugar kay nga subong pa lang kuno kinahanglan magahod na para matabog na ang mga kadimalason. Okay, boss. Okay, kay April Joy Yusal Abelio. Happy New Year. Ma'am Evelyn, sinaon mo yung hapon Tito Wilma. Advance Happy New Year. Monitor lang kami ni Nana Evangeline kay Glani Huliag ay sa may Purok Gaysano, Barangay Alihis. God bless you always. Wow, Happy New Year. Inday Evelyn, sa Bugos man nga pamilya sinaon dara. Inday Josie Lynn. Good afternoon Tito Wilma. Happy New Year. Happy New Year man sa imo Homa Lumina na Happy New Year kuno biswe. Thank you so much pamo kay nabala. Inday Blaza sa imo man kag happy New Year everyone. Keep safe. Good afternoon Tito Wilma from Inday Blaza. Ay abaw mayong hapon. Advance Happy New Year 2023. Ari lang ko din naga-monitor back-to-back sa imo via Transistor Radio kag sa FB live stream. Samtang nagapadayon wrestling sa kusina. Anong ginaluto? Anong ginahimos mo na Sir Alex Montesa? Mga mapisan iyang mga tao mo ng mga dapat tularan. Bagindayaw pa. No, well, anyway, thank you, Ged. Na? Kay Panoy Siloso. Advance Happy New Year to Salamat, Ged. Yes. Tita, please greet Tate Romeo kag Nanay Gerom Dinoy kag Baby James Jap Gidia. Happy New Year, Mimi, kay Kate Ashley. Happy New Year dira sa inyo. Philip Abiliano, mga kaaksyon. Happy New Year. Salamat gid. Patamyaw ko na lang da tita. Sang Merry Christmas, Happy New Year 2023 in advance sa ila ni Ma'am Vanessa Star kag Doc Mayo. Ma'am Jinky Nilagdon, Sir Noel Amar kag Melili Oligo. Thank you so much. Keep safe always. Yes, Sir Ray Flores Barioga, Titowe, advance Happy New Year. Hello, cute. Cute kag Black Beauty nga si Athea Kim Erimay. Happy New Year sa imo. Thank you, Ged. Kag kay Vicente Ronquillo. Happy New Year man. Okay lang na mawili lang ko na karon basa sa mga greetings nila. Tapos lang ta. No, pero nothing to worry. Kay balikan inatagaan ta kamuya tsansa karon iya nga adlaw, na? Tagaan ta giniya tsansa, of course, Tita Wilma, di ba la? Antes kita magkadto sa itong tupiko iya sa sininga hapon, text hotline tabi. Tita, Happy New Year, Yolanda Pasamante, and God bless to you, Tita. 0197 sa imo man, madamo gid nga salamat. Kag Happy New Year. Tita Wilma, liog shout out sila ni Vincent, na si Doris Rico kag Trayson, apo ko sa handumanan, avid gid ko nga listener sa Action Radio. Action Wilma,
Oh, and okay. Nanay Mindani, thank you, Gid. Okay, 7916, Happy New Year. Kag speaking dire sa dumanan kay Sir Rufino Eri Gabino, how are you? Happy New Year sa imo, sir. Yan. Okay, na siya, Tita Wilma. Kag, okay. Ha. Okay, please, okay, karon dugay-dugay sa mga birthday celebrator naton, dugay-dugay ina na. Okay lang na siya ya, pero tay syempre happy birthday gid na kay Ma'am Stella Grace Lumawag Tabligan. Okay sa imo Ma'am Stella Grace Lumawag Tabligan, happy birthday sa imo kay Emily Magalyon, dira sa may Moises Padilla. Baw madamo gini salamat sa inyo mga anak. Paamo kay na sa inyo wala untat man nga pag-upod sa Action Radio Bacolod. Mga magsilinggan. Mami Diana Consolacion, Happy New Year. Kamusta lang dira sa imo? Kag syempre Happy New Year man kay Mami Pilar, kay Nanay Dayin, baw sadya sila na it's your Thanksgiving Day. No, so Happy New Year lang dira sa inyo. Kag kay Tatay Boy, sa inyo dira tanan-tanan. Kadtuan anay ni Tita Wilma aton sini nga tupiko ya karon nga hapon. Since ang tanan nagakalangkag sa ginatawag pagsugalaw sa bag-ong tuig, ato na natandog ang mga pagkaon nga dapat naton ipreparar nga makatag sa aton suwerte, ang mga bagay-bagay nga dapat man naton ihanda bano mga amusina, di ba lagi na napangtandog na ina ni Tito Wilma sa inyo. Kag magluwas man sina kabalo na ako iya nga sa siningation masako kamo dira. Masako kamo, so lantaw-lantawa man ninyong inyo mga kabataan, mga kabataan ninyo kung ano mga ginapanghimo. Hindi lang mag-focus sa inyo sinigi na trabaho kag ginapreparar kay basi wala kamo kabalo ang inyo mga kabataan may kalingawan dira nga palupok ba problema kita na karon. So sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa karon nga hapon, ang mga dapat naton himuon kon may madisgrasya na tungod sa palupok, na? Kung may madisgrasya na tungod sa palupok, kay ti ang aton sa ni mga authority, na? Mga natungdan, diwat nagapahinumdum sa aton nga publiko, na? Kita iya syempre, na? Nagapahinumdum nga kinanglan kung pwede pa lang minir-miniron or mas nami pagid likawan ang paggamit sang palupok sa pagsugalaw sang bagong tuig para malikawan ang disgrasya sa lawas, malikawan ang ano pagid ang sunog. Di ba la? Pila lang ina sa aton sinimahimo iya. Magluwas pagid sina Tita We, na in kaso nga may madisgrasya ginman. May ara iya advice kung madumduman anay ninyo si Health Assistant Secretary Eric Tayag, no? Amo na siya subong ang si Anay Health Assistant Secretary Eric Tayag nga siling ang kung may malukpan dira kinanglan ang kamot hugasan sang maayo, na ang diin nga parte ang kuna sa kamot man hugasan sang maayo ka ang bahin nga sa diin na pilasan para nga makakas ang pulbura sang palupok. Tapos hugas, putson muna sang gasa o kontinlo nga tela ang pilas. Kag syempre araman dalun sa pinakamalapit nga hospital para ma-examine sang maayo, di ba la? Pero kung may mga amo sinagasala-sala na tanak mo, di ba la? Gasala-sala na kita sina. Pero mas nami gidiya kita mismo sa aton kaugalingon kabalo kita sang ginatawag nga first aid, na? Kinahanglan kabalo kita sang ginatawag nga first aid. Ti magluwas man muna siling naton ten mag-aragoy ka man ho. Ano himuon mo, let's say madaplisan lang ikaw na sang mga gagmay na bala ano nang ginampangan sa mga kabataan ng mga luces nga ina, may ara luces ti pag maano ganing kamot kinanglan dalagan gidya dalon ang bata or sinuman nga nalukpan or na nadaplisan ang kamot or kundi man nga parte sa lawas kadto dayon sa gripo kag hugasan maayo, na para pailigan tubig mga 15 minutes, kag ang ano lang da pinakamanami
ang pangontra lang gida is tubig nga nagailig mo na mas nami inaiya. Kung mahimo mo ina, isa na parte sang ginatawag na itong first aid. Kinanglan na, syempre, madala sa dayon sa ospital para nga matanaw. Para nga, kung bala mahibaluan, kung infected or hindi, kag mabalaan kung anong dapat himuon, kay kabudlay sinaiya ang ingrediente or panakot nga ginahimo sang palupok mo, tikon siling nila gani kinanglan ginayatawe injeksyonan sang anti-tetanus shot bisan gamay lang ang pilas o nadaplisan lang sang palupok. Tinghambal gini sa mga doktor especially ang ato Department of Health depende ina kung natagaan ikaw sa anti-tetanus kay nga ang anti-tetanus bisan nahatag na ina pila na kabulan na-injikan ka na anti-tetanus pila pa lang kabulan ginabalik gina-orlit sa ginasulit ginaya in every 10 years kay nga lifetime na nga proteksyon ang anti-tetanus na. So ang madabo sina kung dalon sa ospital sulo certain expert nga doktor tan-aw na eksamino na ang pilas kung ina tetano prone ang imo pilas ginatawag nga tetano prone ina kay basi bala gulpiada ka lang kung let's say kung prone ka sa tetanus ang ginabantayan da nga maglakjo ka kung maglakjo ka anya ka na lang abdi bala hindi gani magsasure ka magkirig-kirig ka di delikado na buwis buhay na mo kung tawgo na ton bala hindi gali lahog-lahog abi ninyo hampang-hampang lang na siya mas maayo kung mapalantaw gid sa doktor kay nga sila ang makahibalo kung dapat ikaw injikan sang anti-tetanus or hindi depende ina man sa kondisyon sang biktima. Pero kabalugid kita nga ang anti-tetanus iya nga injection free lang na sa mga hospital, sa mga government hospital. May ara nagasiling ang iban na ining pakaunon dayon sang egg white na bala kung may ara iya in kaso may matulon ka nga part sina ng mga watusi kung di kamot na yang ginabagid ting kabataan kung kaysa or sino man dira sa nga miyembro sa iton pa ni Malay ay pudyot na ipagkaon-kaon amo na abaw ko matiparahan ganin ninyo mga ilo hindi nyo gid pagpabayaan kay nga ang watusi hindi na siya lahog-lahog delikado ina siya bisan ibag-id lang na sa semento kag magpisik-pisik delikado ina kay nga once gani makasulod sa lawas ang part lang sina or ang powder nga gamay maapektuhan na yang inyo atay or maapektuhan ang atay sang bata mo kag kung hindi ina siya mahingaga or maagapan may posibilidad amo inang ikamatay sang bata titemporaryo lang nga bulong sina temporaryo lang first aid nga dapat naton let's say kung matabo ina sa sulod sang aton pamilya ara no kuha ka itlog temporary lang na siya mga anong kabilog para sa bata na mga anong kabilog tubtob pulo kabilog egg white lang na pag more than 10 years old na ang bata kung more than 10 years old ng bata i-double mo na siya ang kadamuon hindi na siya lawg-lawg hindi na antidote na sa ospital may kundi nga gawon nyo sa ospital may ginahatag nga bulong para nga hindi magpadayon hindi magsigi-sigi ang pagkahilo o ang hilo sina maglatom sa lawas kadasig bala bilang ninyo lahog-lahog si Tita Wilma ginapahog niya kami nga manog New Year hindi ina ang akon lang gid is painchindi kag pahibalo sa inyo nga delikado gali kung makasulod sa lawas naton inang powder sang watusi o kung bisan ano nga palupok ti gusto nyo na balang mga anak syempre hindi, di ba la? Ay, oo. Ang iba na gani, kung hindi nila madala sa hospital o hindi nila mapainom sang clara na tawag egg white na, clara sang itlog, hingagawon nila sa hospital, dala. Hindi gani, iban, sorry kung may ginakaon,
kay kun manatulon hingagawon Manila pasuka ay hindi kay sala ina na dako ina nga perwisyo kay kung makatulon siya dako nga perwisyo kung magsuka mahinon kung madala tanan kung hindi mas pagid niya nga tuon ka magalatong sa iya lawas. Ti sa amo na siling na tuon wala sang malain sa nagahalong wala sang malain kung mamati kita sang ginatudlo sa aton di ba la? Ti kung let's say nalukpan ka sa mata asikan mata mo siling nila ti ano na operahan dam hindi man alam tawon man kung bala may nakasulod gid dito sa sulod pero hindi gid pag ipatandog ang mata mo takpan lang gid ang mata na kag dalon ninyo sa ospital kay kung mga ara lang na siya nagalutaw-lutaw na sa gwa matinluan lang na siya matinluan lang na nila budlay na mga winisik-wisik bala ina mga debris nga ginatawag kung makasulod sa mata mo pero mga anak kung let's say mapiskan gid man ang mata mo kag may ara hindi mo gid pag kaluton or usugon kay malubong ina siya much better nga pailigan mo gani tubig pero mas nami gid takpan na lang kag dalon sa ospital siling nila ti kung mapilas ka kung mga may pilas ka or mamapaso ka pwede inabutangan limpyon sang alcohol ang pilas hindi mas maayo kung tubig ang himuon nga pagtinlo sina na hindi pagbutangan alcohol tubig lang amulan ng katapat sina na kag never get ang alcohol tandaan lang ina na ilabi na sa mga paso na abi nyo lang may pilas na ay huo paso na or sunog na ang kategory sa mga firework related injury pero kung na let's say may pilas antes dalon sa ospital anong nami nga itabon siguraduhon nyo lang bisan ano nga tela ang itabon pwede basta sigurado ikaw nga matinlo lang ina kag sigurado ikaw nga hindi siya magtapik sa imo pilas siguraduhon nyo lang ina ti ano pagid Tita Wilma pwede man bala nga mautod-tudlo mo dalon sa ospital putson lang or may tendency ba lang ma-save pa na ang nautod mo nga tudlo kabudlay mabudlay na kung nautod ang tudlo kami tulaan nga gamay sa sulod di ba la mabudlay na ina nga isugpon pa kay posible kung let's say nga wala gid man siya totally nga nautod part lang nga daw nagabilbil nga kabit-kabit ay mapibutang gid siya sa peligro ilabi na kay ut-uton ina siya sang naglupok dira ang iya da nga ano nga pulbura na tiwasak gina sa mautod gina mga anak ay kadasig sang akon oras wala ko man natalupangdan wala buot silingon si Tita Wilma sa aton ginapahanumdum sa inyo kundi aton gid lamang reminders para sa inyo kung mga mapilasan makatulon sang palupok kinahanglan lang gid ang paghalong. Okay? Alas 2:17, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. This time. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga
gamit ang ilang nakaarap lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo Pamilya dira sa may binalbagan. As sa pamilya, ano ni siya? Hindi ko maintindihan kay mga symbols man ni. Ha? 2861, nagsala gurong imo pa una lang ang ako naintindihan. Utod, but anyway, okay lang inagihapon. Okay, direct kay Miss Ems. Miss Ems, Happy New Year sa imo Zakura. Zakura Yuna, Happy New Year to galantaw ko live mo. Samtang galuto, tinola nga may nok. Wow, salamat gid. Nami na siya karon ipreparar na tinola nga may nok. Pang resistensya healthy pa. Galuto ko hamunada titawi kasagad sa imo Miss Jane Hildori Candido. Miss Jane Candido Hildore kasagad sa imo ba hamunada? Ano nga hamonada? Pork hamonado or chicken hamonado? Pamo kay na malaw. Good PM to win. Happy, bless the new year. Stay healthy and may God bless you and your family too. Likewise, Ma'am Virgie Alpinda. May mag-aso si Leon. Mayong hapon titawi, Happy New Year. Greet lang ko diri sa may purok tunay, Barangay Batas Family Banagwa kag sa mga tupad balay ko ba dira sa Barangay Bagta. Happy New Year. Ginatamyaw gigamo especially dira sa purok tunay, ginatamyaw kamo ni may mag-aso si Leon. Happy New Year sa tanan, staff sa Action Radio, na ARB Fans Club, my family, friends, and classmates. Miss Hildori, thank you, good ma'am. Tawe, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Happy New Year and stay healthy. And may God bless you and your family, tita. Salamat gid, Sir Eddie Lao, sa inyo ni Nanay Isabel. Dira, salamat gid. Kanugon sang kwarta, tawe, ginasindutan lang. Hambal ni Ma'am Inday Blaza, na Robert Roma, Happy New Year sa imon. Merry Christmas, kamusta na ikaw? Ate Wilma, kuno Happy New Year. Florencia Villa Campa, good afternoon. Action will mag-greet ko lang, purok mahimulaton, Barangay Banago. Happy New Year. Pensa rin na sa ito New Year countdown kadasig lang, no? Muno ko kainid yung mga pila pa ito, mga 11 hours, na? Subong pila na lang 9 hours, 37 minutes, and 3 seconds before New Year. Hello, Ma'am Jinky Dialegdon. Happy New Year, Tito Wilman Tupino Sugaton. Kay Arthur Jeff Villasor, Vanessa Stark, kay Document Mayo. Kay Mama Lolet Dialegdon, kay Papa Joe. Kay Alma Olegon, kay Noel Amar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. So, dira lang na anay asta.
Pero balikan ko ng inyo mga greetings kay tagaan ko gin man na iya ligwa hindi balatawe. Yes. Kay Action Radio Philippine Standard Time alas 2:23 na Action Radio Bacolod. Okay, tawi Happy New Year ko no. Okay, Happy New Year and happy birthday. Ay, happy birthday mo subong ne. Karon may imo. Morning seems so gray. Okay, dugang na iton nga mapaambit sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Mga musta ko bisa inyong medianoche table. Ano na din mga nakaplastar? May nag-send na di sa akon. Nakaplastar ng iya 12 fruits. Nakaplaster ng iya ni red wine. Abaw, may mga eggs pa ba? Sige, wala pa na kuno natapos kay i-arrange siya pang iya table. Ang mga naghahatag pag buenas, go lang na. Sino ba lang hindi gusto sa aton nga mangin maayo ang aton year 2023? Kag sino ba lang hindi gusto sa aton nga mangin maswerte kita sa masunod nga tuig da. Pero may mga pila naman nga mga pagkaon na rin nga yes pang medianoche maka-attract sang swerte, prosperity, togetherness sang family in the coming year. Mga malagba nga pagkaon. Ano mga malagba nga mga pagkaon? Di mo ko na mga malagba nga pagkaon. Speaking of that, mga pasta, di ba lang? Pero may pasta tawi nga gagmay. O spaghetti, mga, yes, o spaghetti, isa na. Miswa, na pansit, kanton, may fresh man. Mga, kay nga ang long food, nag-represents ina sang malawig nga kabuhi. Maluto, ta pansit, pamo ka na. Isa pa gin, anything round. Ano man nga bagay nga bilog. Kaya ang round shape nag-represent man sang wheel of life. Nag-represent sang wheel of life. Ang red sang aton kabuhi kay do pareho lang na sang kon sa kanta pa ni sino gani ni Eva Eugenio. Yes, gulong ng palad na wheel of life. Pareho sina ga-represent na ang mga round shape ng mga pagkaon sa wheel of life. Kinanglanti siyempre kita, gusto man naton nga mangin smooth sailing ang aton pagpangabuhi, wala rough roads. Wala rough roads. Bisan sino lang sa aton pamangkuton, hindi kita gusto iya nga damo o buhol-buhol ang agyan naton. Smooth sailing lang para mataway ang aton pagbiyahe. Di ba la? Dire-diretso lang. Kung mga bilog naman nga mga prutas, nga ti amo gina yung pinaka-popular para sa tanan, gina-considerar yes so, mga kalabanan masining round fruits, aran na, given na. Iban pagkid. Ay, ang mga donuts, kaing donuts round, ha? Ang mga donuts, hopya, paamo ka na, queso de bola, hindi na queso de bola, tawi kay kamahal. Or yung mga ensaymada, may ensaymada nga gagmay, ensaymaditas, di ba la? Ensaymada, may nga lang, ano gini, ensaymada nga may munggo sa sulod. Ay, oo. Ining mga kakanin, di ba la? Mga kakanin something, di ba la? Ang mga kakanin or anything sticky, mga mapilit-pilit, naman sila, ho. Tibudlay na sa mga nagapalupok, dira, kinahanglan lang gid. Ano? Something sticky. Makita mo sa palibot, may ara, dira, ginabaligya na nga daan, na mga luto. Di ba lang? May mga kalamay-hati, tikoy, suman, ang sa Chinese na ito, sticky food symbolizes families that stick together. Kung kaunon ina o pwedeng pamilya bot, silingon, ang tagsa ka miyembro sa pamilya will be closer than ever. Mas pagid nga magalapitay kang mangin maayo ang relasyon. Okay, kakanin, mga muna, suman, pwede man na siya, muna pinakamahapos yung lutuon sa mga kalanunon. Di ba la, Tita Wilma? Yes, magluwas sina seafoods. Siling nila seafoods, mga nagakamang, pwede, pero nami galing seafoods. Nagapra ang seafoods, nag-represent sang water. Ano ganito subong? Water rabbit. Ito sini nga, animal sign. Kaya ang water nag-represent sign,
money and abundance. Okay. Damo pagin mga seafoods ang ipreparar karon December 31 to January 1. Pero kinahanglan gid may ari diri kinahanglan mag-serve sang fish bilog. Magpreparar ka na isda bilog. Hindi pag sliceon, hindi pag himuon fillet. Hindi man pwedeng naka-slice, hindi pwedeng naka-chop-chop. Ay, gali, kinahanglan bilog. Kaya nga, it signifies an abundance in life. Let's say, kung para sa abunansya ang kabuhi mo, kinahanglan bilog man ang mag-abot nga blessing sa imo, hindi man utod-utod amo na gali. Ay oo, di kay ko kamahal-mahal sang kamahal-mahal sang isda. Kung nakakadto ka muguro kaina sang aga nag-try. Wow, gamo nga na tagpilang kilo na 800 pesos, 500 pesos, 650 per kilo. Inay ko po, inang gamay-gamay nga pwede lang ma-serve isa. Ma'am, 550 pa ayon. Tana lang ka, ma'am, 500. Nagkadlaw nilang si Tito Wilma. Galing kay inaya kalingawan mo lang na ton. Kag importante gin man ang isda. Mas nami ang isda. Di ba la? So, kinanglan may ara man kating iba na gina-steam lang na nila, no? Ang kabalo ka, ang bilog nga isda steam mo. Mag-steam ka may ara na ang ginapabukal mo nga makapahumot man sa unod sang isda kag makahatag man sa imo sang craving kaunon mo siya. Kay ti pagkatapos garnisan mo sa babaw may display mo kabalo ka na bala mag-design ay katahom-tahom sang isda. Sana all, di ba? Okay basta may seafood, isda, hindi gani ng mga seafoods nga iluto mo, tingob, then ibutang mo siya sa platter, butang mo siya sa table. Kag isa pagid nami, Tita Wilma, green leafy vegetables. Di may utan man kamuda kung mangwa ta balunggay, no? Damo da balunggay ho sagwa, pwede ilakip ninyo sa inyo centerpiece ang balunggay. Pero ang balunggay kinanglan may ang puno sang iyapak lang. May basa, butangi cotton para masa hindi maglataktak iya dahon. Kaya nga, ang green nag-represent sang wood, di ba la? Tiangwa, pulos na nan nagausbong, damo, tubo, prosperous, di ba la? Kaya di ba hindi madula, salad, fruit salad. Fruit salad, macaroni salad, damo klase nga salad. Pero, ang mga green leafy vegetables, pwede ginaton mahimo nga salad, masustansya pa. Pila man lang na para maging happy ang aton sini New Year. Sa mga simple lang nga pagkaon kung daw wala nag-gid, may dubon lang tetangkong. Or if not, para may green leafy vegetables kita, balatong, tuduan ta na kamo, balatong, okra, ining tangkong nga humukya, dason dahon kamote, ay steam nyo lang. May something lang kamo iyang salawsawan sa kilid. Kag may kamatis i-garnish katahom butang yus babaw lamisa. Kundi Happy New Year ta, di ba la? Parisan mo sang isda to nga barato bangros malang tawi. Pwede mo man malutong bangros bilog, di ba la? Diskarte mga palangga, di ba la? Mangin masadya lamang ang aton sininga bagong tuig. Amulang na siya pero malingaw ka man ay, di ba la? Okay, alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, balik si Tita Wilma pagkatapos na ni. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Tugo, Happy New Year sa inyo tanan sa Action Radio, iya hambal. Florencia Villacampa, mayong hapon, Happy New Year ko, no? Kag siyempre man dira kay Teresita Batik Suela, mayong hapon lang. At kay Lourdes Basto, and of course, dira sa pamilya Santillan, sa may Purok Pine Tree, kay Grace Marie, kay Leobert Santillan, mayong hapon. Happy New Year sa inyo. Nakagsalamat gid kay Indayani kay Baby Arshad, mayong hapon lang dira. Tatay Avelino Tiglay, abo nami pungko-pungko ya sa tsindahan kaina nga nagapabugnaw-bugnaw paglabay ko. Bodo happy gid ang New Year mo, Tatay Avelino. Mayong hapon, Happy New Year sa buos nga pamilya. Kay Inday Sandra. Kag dira man sa Bit Store, mayong hapon and Happy New Year too. Kag kay Manang Perla, kag kay Inday May. Nanay Feli Batilier, dire sa may barangay Painukoy, Happy New Year kag sa pamilya Tindero dire sa may Tugis, Pontevedra, sa pamilya ni ng Jolly Tindero dire Happy New Year kag sa tanan nga pamilya Monte Castro dire sa Bahinsang, San Juan, Pontevedra. Okay? Yes na Tita Wilma, kadto na kita sa horoscope. Mga nag-celebrate anay sang ila birthday today. Yes, happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Especially kay Nine Kabatas. Nini, happy birthday to you. Kag nalipat ako kay Ina, kung sino itong birthday niya kung nusubong nga adlaw. Wala, anyway, sa imo happy birthday. Sa tanan nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, ang halos tanan nagapreparar sa pagselebrar sang inyo kaadlawan. Di ba ni? Happy birthday and God bless you sa mga celebrators natin for today. God bless you with good health and I knew pagin more blessings of course and more happiness in life. Kag advance nga daan happy birthday para buwas sa mga saulog sang ila birthday on New Year's Day. Happy 87th birthday sa palangga ko nga Iloy kay Nanay Milag Andupina. Happy birthday Nanay para buwas. Love you gid na. Ay nga mga anak horoscope kay nagani Tita We. Pamo kay na. Basiling maninidihal doy huta butan mo carrots, ground, kag singkamas kag lettuce isda puwerte ka namit see. Okay, ma-horoscope na kita bantayin ninyo inyo tag sa zodiac sign. Unahon naton ang zodiac sign nga Capricorn. Katapusan nga horoscope sa bulan sang Disyembre sa tuig 2022. Mga Capricornian, Disyembre 22, Tubtubinero, Jasi 9, aba, do kay nami sang inyo sinikapalaran today. Ha? Ikaw nga hindi ka gusto, ikaw nga hindi ka bala gusto nga siya ang mapili sang para sa imo, pero siya may gusto gyud. Nagakasubo siya, kay nga hindi ka maluyag, kag wala kay nagapati, nga manamian ikaw sang iya ihatag sa imo. Ado amo sinabala ang punto, no? Kay lain nga galing imo interes ay ho, pero kinahanglan Capricorn magpasalamat ikaw kung ano ang ihatag sa imo karon nga adlaw. Mas swerte mo nga mga numero 5, 11, 21, 19, 26 kag 31.
Capricorn, red is your lucky color. Yes, mga Aquarius. Ang mga Aquarius naman, amoy ni mga natao, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Na? Aquarius, kung pwede lang, upod ka na lang. Na? Upod ka na lang sa dalagan sang kapalaran, bisan wala mo pa naintindihan ang mga nagakatabo mismo sa imo at tubangan. Dalon kasi na sa lugar nga sa diin lubos ikaw nga mangin malipayon. Mga Aquarius, 8 18, 22, 26 kag 33 ang mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, mga Piscian. Baw, tagaan kagamay nga swerte. Pero kung padamuon, kinahanglan, tagaan mo ina importansya. Kay daw pareho ina sa mga balas sa kadagatan nga hindi mo maisip nga swerte. Aba, 7, 20, 24, 29, 34 kag 42 sa mga maswerte nga numero. White is your lucky color, Pisces. Bongbong Ogatis Hanoi, Happy New Year, God bless. Watching from La Carlota City. Yes, Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Mga Arian, halungan mong maglampas ang panulok mo, ikumparar sa mataas nga panulok sang iban sa mga makita sa mga mata. Kay mas matahom, kay nga, ang bagay ba lang nga mas matahom sa ila panulok, sa imo hindi. So, mas maayos sa imo horoscope, updan mo ina, para mabatsyagan mo ang ila kalipay. Aries, maswerte mo man nga mga numero, just si 8, 21, 27, 33, 37, kag 42. Your lucky color for today is green. Ang mga Taurus naman, Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20, batuna ang mga ihatag sa imo sang tawo nga likhom nga nagadayaw sa imo. Matuod lang, kabaylo ina sang inspirasyon nga nakuha niya halin sa imo. So, bato na ina sang hugot sa Balityagon. 15, 19, 22, 25, 27, kag 41 ng imo mga maswerte nga numero. Yellow is your lucky color. Okay, hasta lang diraan na balikan ko adlang dugang pagin nga mga zodiac sign pagkatapos ni. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Aglay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Nagmanyak ka na klase sa matay! Nagmanyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila or mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kigin-paliguan, kigipang losyunan, gipang kuan ko gid ila. Padayon man si Tita Wilma sa gihapon. Dira gali o Tita Wilma pamati lang kami programa from Tagok. Purok Manga, Kabangkalan City. Sabran family, yes. Happy New Year man dira sa inyo tonight. Kag syempre balikan ko ang etong sa ni Christmas countdown. We only have 9 hours 8 minutes and 13 seconds left before New Year. Ma'am Betty Lau, manas manang Betty Lau, Happy New Year dira. Pero ay nang Lulit Castro, Merry Christmas and Happy New Year. Pero relax lang kay tapuson kumain ang nabili na itong zodiac sign. Kay karon masunggod naman sila. Gemini, nakita nga zodiac sign. Ang mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, madala kaya sa mga ingat sa mga katahom nga nagakatabo sa imo sinipalibot. Halungan mo lang nga magpasobra ikaw sa kalipay na kung mahimo buhin-buhinan mo ang ara sa imo kag ipaambit sa iban do ginahimo mo managani na pahinumdom lang ina sa imo para dugang nga grasya magaabot sa masunod naman nga mga tuig. Gemini, maswerte nga mga numero 1624, 28, 39, 40 kag 42. Purple is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 21 tubtub Hulyo 22. Cancerian, so na sa inyo horoscope, ikaw ang masunod subong. Galing, wala iwas sa pensar mo nga pasundon mo ang isa ka tao. Pero kung i-try mo sunod sa iyong horoscope,
wala sa sang mahimo kundi ang magsunod man sa imo. Ay abaw lamang. Mas wating mga numero just sa 20, 21, 24, 26 kag 34. Pink is your lucky color. Okay, ikaw naman, Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, mga Leo. Sino sa inyo horoscope, likawan lang ang magpabugal. Bisan sa tuod, malayo gin man niya ang antad sang kabuhi mo sa mga tao nga sa palibot mo. Abi mo kung mahimo mo ina nga hindi ka magpabugal sa sinanga paagi, mas labi mo sila nga mabiyaan, milya, mas kapag nga mag-ayuhan. Mas swerte nga mga numeros ng mga Leo. 11, 18, 20, 22, 25, kag 30. Beige is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo. Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, kinahanglan mo lang gitsuno sa imo horoscope. Pagsalig sa imo kaugalingon. Believe in yourself, na mga matahong nga mga bagay imo ma-experiensyahan sa mga tao nga may pagsalig or yes, mga maayo nga mga bagay ang ma-experiensyan sang tao nga may salig sa iya kaugalingon. Pero wala man sang maayo nga maangkon ang mga tao nga wala gid salig sa iya kaugalingon. Ay kinahanglan kita ya una mong salig sa kaugalingon. Ta Virgo mo na himuon mo 21, 27, 28, 30, 36 kag 40 ang mga maswati nga mga numero. Blue is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre. Setyembre 23, tubtob Oktobre 22. Bako daw nagagamo ang pensar mo, Libra. Abi, magpahuway ka, anay. Take a rest. Have a break. Sa imo pagpahuway, ang tao matudluan ang kaugalingon kung ano ang dapat himuon. So, himuon mo ina. Kung hindi ka magpahuway, magsala ikaw sa paghimo sang desisyon. Go na! Mas 15, 19, 22, 25, 29, kag 34. Mga masuwati nga numero sa mga Libra. Your lucky color is black. Ang mga Scorpio naman. Kaduan na ito ng mga Scorpio, Oktobre 23, tubtub Nobyembre 21. Ang mga bagay-bagay nga kinahanglanon mo, maabot ina. Arigluhan lang ka kaugalingon mo para hindi makasalot ang paminsaron or balatyagon nga nagapangduwa-duwa ikaw tungod tubtubsan o ina hindi gid magkapaayo para sa imo. Scorpio, 14, 21, 23, 37, 40, kag 48 mga maswerte nga numero. Violet is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 22, tubtob Disyembre 21. Mangkon mong kadalagaan na Sagittarius sa imo horoscope. Pero kinahanglan, maintindihan mo nga ang pagdaog maangkon lang kung nagapakigbato ikaw sa mga hangkat sang kapalaran. Mas swerte nga mga numero 16, 20, 25, 30, 32, kag 7. Your lucky color is peach. Mga maswerte mo na nga mga numero kag lucky color mo. Pero mga palanggan natin nga mga tagpalamati, relax lang ha. Happy listening lang sa mga Aconio family and Hanoi family sa La Carlotta City. Happy New Year, City 9. Janelle Zansimo, yes. Relax lang ha. Balik pa si Tito Wilma pagkatapos sini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti sa Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tiyunas ang itong pagpaalam sa This Is My Life. Kag siyang presento naman countdown before New Year. 8 hours, 56 minutes, and 28 seconds na lang nabilin. Happy New Year sa inyo, tanan-tanan mga palangganeton ng mga tagpalamati. Halin sa pamilya sang Action Radio pagkato sa inyo tagsaman kapanimalay. Kabay nga mga safe ang tanan, malipayon ang tanan, mabinungahon ang aton sa ni tuig 2023 halin man kay Tita Wilma Sugaton. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo alin sa Proverbs chapter 4 verse 27. Do not turn to the right or to the left. Keep your foot from evil. Sa liwat, malipayon nga bagong tuig para karon sa tungang gabi. Kitanay, updanay na naman kita sa Lunes. Enjoy. Keep safe as always and God bless us all. Stand by na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!